technology. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Happy Paniaga sa mga ka-aksyon ta. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon balita banat bulig. Magapalayag na sa sining adlaw mga ka-aksyon tuddob kita sa Tagnalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamustang mga ka-aksyon ta sa probinsya sang Guimaras sa probinsya sang Negros Occidental sa mga syudad kag Banwa diri sa aton sining probinsya, no? Kalakip man sa Oriental side, nagapangamusta kami sa inyo mga ka-aksyon namon sa Kanginan. Kalakip man sa probinsya sang Guimaras, sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Inantique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dalunta dugay-dugay mga balita nga dapat nato ni Siren samtang nagachibog kita sa aton sining palanegahon mangin kaupod ninyo ang aksyon na BBB sa inyo sining pagpanyaga sa sining udto. Sa kinandan ako ang inyo sining aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial dalon karon dugay-dugay ni aksyon na Marlon Hinovia ang mga balita sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa Municipal Health Office kag birthing clinic sa Banwa sang Don Salvador Benedicto temporaryo nga ginpasira umpisa subong nga adlaw. Kag mga empleyado man sang gobyerno sa syudad sang Bago ginmanduan nga mag-work from home sumugod man subong nga adlaw. Hindi mo mabangbang ang COVID-19 kadamo gid pagro halong-halong lang
sa mga kaaksyon samtang sa balita sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Art Tayhupon. Ini may kangtaran sa palayag ni Councilor Inoy Novero na talanang nga magapatigayon sang meeting sa sining nga hapon angot sa preparasyon sang dugang nga mga quarantine kag isolation facilities. Kag board kag management sang Seneco nagpasiguro nga hindi mawad-an sang supply sang kuryente ang kooperatiba pisar nga ginaatubang sini nga issue batok sa Kipco Salcon. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa 1.2 milyones pesos nga balor sang shabu na konfiska ini sang kapulisan sang syudad sang Bacolod sa siyam kadlaw nga police operations diri sa syudad. Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, pagpatay sang anay kagawad sa hinubaan may person of interest na, 4 kang gulo ginatutukan. Kag mangunguma nga naglapas sa Kumilikganban sa ginpatigayon nga checkpoint sa Banwa sang Manapla. Do ikaduwa ni nga kandidato. Ay, kandidato sa pagbayular sang Kumilikganban, no? Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa fraternity brother ni Ulysses Mahinay sa Acro, Hinubaan chapter nagapanawagan sang hustisya. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, isa ka persona voluntaryo nga nagsungka sang armas lutang sa kapulisan. Sa una naman nga distrito, mga kaaksyon, igabalita ni Aksyon Nelson Patino, pagkilala sang DILG sa Bureau of Fire Protection o kon BFP San Carlos, nagpakita nga ini sila ang nakatigayon sang safety protocol sa paghimo sang ilang nga trabaho. Kag sa balita nasyonal naman, mga kaaksyon, utang sang PhilHealth sa mga birthing clinic naglabot na sa 180 milyones pesos kahangged na. Kag DOTR ginatanaw nga himon vaccination sites ang mga transport terminals. Mobile kag broadband global performance ranking sang Pilipinas nagsaka sa tong bulan sang Disyembre nakaligad nga tuig. Kag mga lugar nga ginpaidalom sa granular lockdown naglabot na sa 844 suno sa kapolisan, mga kaaksyon. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sigin pang headlines, mabatian, dugay-dugay lang. Mahina ang kalaban eh. Sige, standby lang kamo dira kay kaming bahala dugay-dugay sa mga balita. Kag sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining Facebook page, i-share lang kag i-like sa ang ato sining Facebook page plus man ang pagpadala sa inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tara dugay-dugay, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang, mga kaaksyon, kay yari ng resultaho sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw, mga kaaksyon, sang Webes, January 20, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 34 kag 24, liwat 34 and 24. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, tirahon tanay ning mga kaaksyon ta nga nag-like na kag nag-share ho sa nga itong sining programa kay Mr. Milili Oligo. Una gid sa iya ba? Salamat gid Mr. Milili Oligo. Hindi ko na makita ding iba na dali gid lang, no? Kaya nag-8 naman lang ni. Plus 8. Sige. Sakay ho Dinico Oy Pico, no? Kay Muyik Siaton, kay Ramel Atong Kalansingin, kay Paul Michael Asentista, no? Granior Susan, sakay Emily Hindrala, Georgia Gargasiran, Freddy Porras, Rochelle Evangelista, Noel Ardinio Vargas, sakay Liberty Binitin Obaldo, Lester Ray Benitez, Romulo Di Vinagracia, kay Susan de la Cruz, Jima Tagwan, and Martin Gonzales, kay Doy Bailon, Bibilin Alipon Baklas, kag Madam Virginia San Antonio Olpenda, no? Bakit ang Greka tarkarin tan langit? Bakit ang Greka? Sinong naanggrihan mo? Madam? Kay baluko ga monitor ni Sam mo. Nga ang Greka, sinong naanggrihan mo? Sino? Basi sala sa stumok. Kay Freddy Porras, Susan de la Cruz, Madam Humina Lumina, may lang nga pag-monitora. Ferdinando Ngog, Melvin Garde, may lang nga pamati, Melvin Garde. No? Then, dali lang kay mangita, tadi iba no. Basi way tapanibla mabasa ng iba no. Ma-disgrace tadi karon. Okay, sa kay Rafael Diaz Jr., Jessa Totisano Faustino, may lang nga pag-monitor, no? And sa kay Jonah Perater Kadavid, may lang nga pamati Jonah, dala sa Barangay Pandanon. Salamat gid pamilya Perater kag Kadavid, no? Romulo Di Vinagracia, salamat gid Romulo. Romulo Di Vinagracia, no? Kay Mulong. And Susan de la Cruz, may lang nga pamati Susan de la Cruz from Estefania, no? Donald Cabasag from La Carlota. Hernan Para Jr., may lang nga pamati Herman Para Jr., no? Lester Ray Benitez, salamat gid sir from Auckland, New Zealand. Salamat sang 100 stars nga ginpadala. Sir Lester Ray Benitez, no? Mr. Milili Oligo, Kativer, sakay Humalumina, si Jose Erson Lapinig Junio, no? And Erla Vega, may lang nga pag-monitor Erla Vega, no? And sakay sa iban pa naton nga mga tagpalamate. Sige, padala lang ninyo sini nga mga mensahe kay tirahon tana karon dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad. Standby. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-saglit sa faktor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:11 na nga tunoras, 12:11 na mga ka-aksyon. Standby na Aksyon Alvin Graba, Life Extension Vitamin or Life Balita, una sa tamang serbisyo. Grabe man niyaw, naglabot na sa 844 gikan sa City 165 ka mga lugar sa Pilipinas ang ginpaidalom sa granular lockdown, no? Granular lockdown, digid man fully but may mga lockdown nga natabo, no? 765 ka mga lugar. Sa datos sang Philippine National Police, 233 diri ang gikan sa National Capital Region. 210 naman ang sa Cordillera Region, no? 210, 203 sa Cagayan
mga kaaksyon, no? And 165 sa Ilocos, 18 sa Mimaropa, kag 15 naman sa Western Visayas. Naglabot naman sa 2,800 o 2,083 ang mga apektado sa ngamong nga lockdown, no? Agod nga mapasiguro nga masunod ang tanan nga health standards, nagpahamtang ang PNP sang 297 ka mga PNP personnel kag 550 ka mga force multiplier sa mga lugar nga napaidalom sa lockdown, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mangisayod kita kay subong agad o nag-press conference bala sa Negros Press Club ang mga kakilala, pamilya, sining ni Ulysses Mahinay bla, kay ang akrong fraternity sa Hinubaan chapter nagapanawagan sa ustisya. Hibaloon tabi Aksyon Alvin Graba sa sining balita. Sa information, Aksyon Alvin. Rex, nagapanawagan karon si Mulabe Candulisas, ang advisor sang Akro Hinubaan chapter. Kag siya man ang presidente sang fishing boat operator sa banwasang Hinubaan sa posible nakakita sa pagpatay sa ilang membro nga si Ulysses Mahinay alias Bro Isek. Kay suno sa iya 14 na kaadlaw sumugod subong, wala pa action Rex na pasaka ining kasong murder patok sa posible suspect nga nagpatay sa ila sini nga miyembro dito sa area sa nga Purok Lawis, Barangay Kulipapa sa Banwasang Hinubaan. Sunod diri kay Candulisas action Rex nga may posible nakakita ugalin ang problema na hadlok bala nga magtindog as witness sa posibilidad nga sila naman ang balikan kag patyon kay nakita nila sa karon action Rex kunti si Candulisas ang iya sining trabaho is a former kagawad sang Kulipapa, and at the same time negosyante action Rex kuan siya ka finance man siya sang gasolina sa mga mananagat. Ikatatlo diri action Rex political organizer sa grupo ni Mayor Estrao. That is why suno sa iya kag nagapati siya sa posibilidad nga may political color ang kamatayon nga ng pagpatay sa iya. Ari ang pahayag. Pero sino gid ang suspect nila? Ni way pa ni madakpan ang suspect na May pa action Rex na dakpan ang suspect. Amo ni ang problema nila sa karon. Pero may person of interest na dugay-dugay kay ma-report sa aksyon na Brian Mordeno sa part sang pulista. Apat kuno ka ang gulong ginatutukan nila sini? Mas mayo aksyon na Rex, no? At least may pinaka-latest update pa. Sabat ini sa panawagan of course, no? Sa grupo sang Alpha Caparo o Conacro. Sinong chief of police gani sa Hinubaan, Aksyon Alvin? Police Major Clifford Batadhay. Si Batadhay. Oo. Taga diri ni siya mo kulod nun ina. At isabisan man na siya aksyon na Rex. Ari ang panawagan ni Candulisas. Handom lang gid namon sir nga matagaan sang ustisya ang iya kamatayon no. Kabaitan ni nga ang mga witness hindi magkahadlok para nga masulbar nang ini nga kaso kag madakpan kung sino gid man ang mastermind sini nga hitabo. Si Brad Isek isa man ini ka active kag maisog nga organizer sang Partido Asenso. Ini si Isek sang una din siya na bilong antes siya nagsaylo sa kay Mayor Estrao. Sa kay Kapdaklan sang last nga eleksyon dito na siya kay siya panagan niyang gakanta sang jingle ni Kapitan Daklan pagpapili niya mayor. Ultima ora ning hugada nagsaylo siya sa piyak ng grupo. Yes sir. Is there any possibility nga isa sa mga rason sa iya kamatayon politikan? Isa man na sang mga anggulo pero wala ta kabalo kung ano pagid ang iban nga motibo abe kay si Brad Isek kung magdanay kami ang amon ginaistoryahan ang amon sa amon nga fraternity, ang amon nga humanitarian service, kay kada bulan nga kami nga mag-conduct sang feeding program, community service,
clean up drive sa bilog nga banwa sa Hinubaan. On the part, sir, sa miyembro man sa fraternal family sa ACRO, ano, sir, ang panawagan sa bilog nga grupo sa ACRO, that includes na ang pamilya mismo ni Bro Isek. Hingyo kami sa pamilya ni Brad Isek nga kung ano pa ang ara nga ilan nakita nga pwede gamiton bilang ebidensya, dapat mag-cooperar sila sa investigasyon sa aton nga kapulisan. Sa mga witness, kung may arakid man sila na ibalaan, kag nakita sila sa natabo, dapat siguro nga magpalapit na sila sa aton kapulisan kag makatag ng statement, kag hindi sila mahadlok, magtuad sang kamatuoran para matagaan hustisya kag mauntatan na ining mga krimen nga nagakatabo sa amon banwa. Lalo na politika? Isa sa ginalantaw nila, posible politika, kay kunti halin siya sa piyak nga grupo Action Rex. Kung ginmensionar niya, halin siya sa grupo. Abi, ni Kapitan, ni Kapitan Daklan. Nagsaylo siya sa grupo ni Mayor Estrao. So, isa diri. Si Daklan, isa lang na sila kapartido sa to? Isa lang ka grupo? Yes, Action Rex, isa na sila ka grupo sa to. Sino man ang behind sining kon politika man? Man, isa pa na aksyon na Rex, ginalantaw nila, that is why kapangabay gid siya sa mga sa posible na galing ang pamilya to, nag-appeal man to siya sa pamilya to, may gana pang pamilyas ne? Amo na ang pinaka-importante diri Action Rex, ma-convincer sa mga kapulisan, of course. Kaya kumutong may persons of interest na ang mga kapulisan, mas maayo pag idya ma-convincer sa mga kapulisan, ipasaka ang kaso against diri sa suspect nga nagpatay diri kay Isik Action Rex. Kay mismo ang alkalde sa Banwa sa Hinubaan, ni nag-appeal na nimo nga kung sinong may information, kag sinong may ihibalo sini magsugid or maghatag information bla? Kay ang ginakabalak nila Action Rex, kung base bala may magtindog nga witness, ang ginakahadlok lang base bala nga sila naman sundon. Depende lang na galing sa pag-feed sang information, kadamo sang pamaging sekreto lang, kag kung masaligan nga taong palabutan nila, rektas la kay Mayor Estrao. Action Rex, ang unang pinaka-importante, bisa na mga kapulisan, di ba? Di kay... actually, kay Balo man na sila siguro, may diya man ang pamilya. Parte sinaguro nga kaso. Posible Action Rex, that is why, kung itong balbala ni Candulisas, ngayon nga, cooperate siya sa mga kapulisan. Uy. Amo na yung pinaka-importante. But, amo na yung balita gikan sa patrol. Inisi aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaban nga bahin sang Pinas, labutan ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Mga kaaksyon kay Kumari tada Lens Garcia sa Banwa sang Morsya ga monitor, no? Kamustang parada tada mare? Ga parada pa? Kay Marilens Garcia, no? Kag sa kay Papa Yadra, kag sa kay paring Binji Garcia, kag sa tanan nga pamilya may lang pag-monitora. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon sanbayan ay aksyon Brian Morden, no? Kadtuan si aksyon Brian Morden angot sina, no? Sang balita parte sa Banwa sang Hinubaan. Live extension super fiber anay Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching. Nasa tamang serbisyo. Paring nistor kag kay Mrs. siya dira sa Banwasang Hinubaan, Banwasang Murcia. Paring Nistor Garcia, na? Kag kay Madam dira, may lang pag pamati man. Ayo, sige kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden, mapanok po kita. Ini may kang tanan sa investigation sa mga kapulisan sa Banwasang Hinubaan, sa Anay Kagawad bla. May person of interest na kuno, 4 ka ang gulong ginatutukan sa mga kapulisan. Kag mangunguma, naglapas sa Comelec Gunban sa ginpatigayon nga checkpoint sa Banwasang Manapla. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian. Action Rex ang nagid lang sang Hinubaan PNP kag iga-file na ang kasong murder batok sa masubra isa ka mga ginalantaw nga suspitsado sining pagpatay sang Anay Kagawad ra sang kulipapang si Ulysses Mahinay. Action Rex tinalikdan sang nagligad nga si Mana. Sunod rin kay Police Major Clifford Batadhay, hepe sang Hinubaan PNP. May nauyata na gidman sila nga mga persons of interest. Action Rex. Pero nagahulat pa gid sila sang dugang ebidensya kag mga witnesses agad nga pag-file na sang kaso sigurado gid. 4 diri ka anggulo ang ila siniginatutukan sa pag-imbestigara. Una diri Action Rex among negosyo ining si Mahinay naga-finance ini sang krudo kagiban pa sa mga mananagat dira or sa mga bangka dira Action Rex. Pagkatapos basi may ara sang nasuya nga iban nga may kaangay man nga negosyo kiti bidding Action Rex mo. Kung dintong barato, dito kita. Ang ikaduha diri, may ara sang isyu man nga ginatutukan ang polis, may koneksyon sa binaplanay sang duta sa diraman nga lugar. Ang pangkatatlo, damo gali mga behind laban negosyo gid. Oh yes, Action Rex duta binaplanay man isyu sa duta. Ang ikatatlo dire ginalantaw na nila ang pagkaanay kagawad niya sa nasambit nga lugar. Kada ika-4 diri amo ini ang politika. Action Rex siya. Sa din nga tini siya ang masupog nga nagasuporta o kung mabaskog man nga nagasuporta sa grupo Asenso ni Mayor Ernesto Estrao kag barangay organizer gid ini siya. Action Rex. Kung madumduman sa tumatag palamati pag-interview ta kay Mayor Estrao, nakamuno ini nga sang nagligad galing nga mga panahon hindi nga ni tawo Action Rex kundi sa mga sa kasumpong. Pero subong nag-silo ini sa iya rason nga nakamuno po siya nga politically motivated. Pero sunod diri sa kapulisan, may ginauyatan na ginas na subong ginaplastar na lang gid ang tarantaran Action Rex kag makafile sa sang kaso amo na hindi pa mapalayag ang ngalan sini bangod nga way pagiman na pasakaan sang kaso. Maano na po ang kaso. Kaso mo ang interest na kita. So, ako na lang ito ang ginaulat. Okay lang natin ang kaso. Ano gid nga case na ma-file siya, sir, against sa ila, sir? Di ba, meron ang ato ng kaya ng kaso. So, anong pinaka-motive, sir? Sa initial investigation, sir? Kasi, kasama siya nga ito na bigyan ang linis na ano niya ang websites para sa sakyan. Bali sakyan ano kurang wala niya ko kang kuwanan sa pilalat sa guys. Ako sa iya ko mahihatag. So, may kataulaman ni mga financier nga muna. Kasi ako yung nasa kaya may mga previous ako dito na utang. So, ganito daw something ang mahati. Kaya naghatag siya taas dito sa presyo. Kasi iya naman isa na siya. Tapos sa mga previous na patla na isang doon sa mga kapag sa isang 30 na isa
mga angulo. So, dila na kung ginagawa ang ating business. Ang magambag Sir Pinas do ka negosyo gyapon sir business sir no? Business do ta atong pagka-former kagawan niyo sir may arayan angot man. Sa former na pero kapag wala na mag-isa na hindi na napagdig ma-place na ang kananya tao. Isa kita ka-official sa kuna. Papatirapin na po sa ito na kayo teamman. Pero mga pa sa isa na nagdaw yung imahan na kamo na. So, tama na ito yung mga bagay. Pero ginawala pa lang ito. Action na Rex personal sa palayag ni Batadhay Angot Sini. Sa iman pa balita sa Banwasang Manaplabaw, Kaluloy man ang isa ka mangunguma malang kuntani ini Action Rex nga taga syudad sang Cadiz ini naglabay dira sa Banwasang Patigayon sila sang Comelec checkpoint dira kahapon sa may National Road Barangay 1-A Banwasang Manapla sa diin ining suspitsado nga ginkilala sa kay John Santilian isa ka 46 anyos sakay sa iya sining motorsiklo kag sunod diri sa kay Police Captain Jenic Bermudez daw hindi magpundo Action Rex bisan gin parahan na nagdiretso pagamay pero likom sa iya hibalo may ara pagid sang iban sa punta nga kapulisan nga nagabitbit sang malagma nga armasa kag dito na siya nagdulog so paglantaw sa iya sining ORCR na talupangdan sang pulis medyo may unod ang sling bag niya pagpag-check dito in plain view nga paglantaw siya nagbukad nagadiwalgid ang puluan sang 38 revolver Action Rex tag may bala pa nga anom nga wala makalupok pa. So higit siya may presentar nga mga lisensya, dokumento amo to nga tigindala ining sa Santilian dira sa kapulisan para sa proper nga kustodiya. Internal kami sa may isa nga bahar, dahil may isa nga slow-down. Exactly. Turn out na may aragal siya, masang ginatago, ako naman ginagawa, bali na ratong siya. Action Rex ang palayag ni Police Captain Jenic Bermudez ang Manapla PNP. May paksyonan ako Action Rex si Police Lieutenant Abigail Donascobla. Doon nagpariyo na sila ni Police Colonel Colonel Romy Palge. Basi nakabirthday na naguro mahal sa Batman. Basi kon may meeting pa. Duro no. Tatlo nakadlaw ang litalita to siya medyo gakwan guro sa Doon na interview man sa kapo ni Action Alvin gan Ati daw mayo sila. Basi kon busy lang Busy lang guro. Pero ba kabay lang hindi siya magpareho kay Sir Palge no kaya kada birthday lang. Balita gikan sa Nokpo Action Rex ni Action Brian Morden mga ka-action din kaman sa Pinas. Labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby na Action Art hupon sa balita gikan sa Bacolod City New Government Center. DTX 500 capsule na kita para sa mga ka-action tang Aguilar dira sa Miranda na sa Victorias
Kagawad Nestor Aguilar. May lang nga pamati kagawad. Kagawad kagalida ha. Si Kagawad Nestor Aguilar sang Miranda, Victorias no nga nagapamati diri sa aton sining pangalagad. Di Bayo mga Katuan taring balita ni Action Art ay hupon mapa City Government Center kita sa City Hall Kitaho. Ini may kang tanan sa palayag ni Councilor Inoy Novero na talana nga magapatigayon sang meeting sining nga hapon. Angot sa preparasyon sang dugang nga mga quarantine and isolation facilities. Kag board kag management sang Seneco subungaga nagpatawag man sang press conference nagpasiguro nga hindi mawad-an sang supply sang kuryente ang kooperatiba apisar sang ginapangatubang sining nga isyu batok sa KEPCO Salcon. Yaring kaundan sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art Ang kuryente, bao. Unahon ko lang nanay, Action Rex, kay actually, ining balita, nag-umpisa ni siya kaguna na batian diri sa Action Radio Bacolod. Nagigad sang na-interview. Una si Sir Winnie Sancho, prior pa sa schedule nila na press conference ini nga hapon. Initially, na-interview na siya ni Action Brian, nga nag-plastag diri angot sa ginakabalakan balas ang Power Watch. Nga matabo Action Rex after May of 2022 in kaso gidman nga magdesisyon ang KEPCO Salcon nga hindi na maghatag sa supply sa kuryente sa bahin sa Seneco nga ginakabalakan nila ni Sir Winnie di maligom dulome ano na kaw matabo kung why na supply sa kuryente do mo na ang iya sining kaundan sang interview last time. Now, sining aga, nagtatawag sa isa ka virtual conference. Actually, medyo late na kita nakasunod after program. Amo na gani nga siling kubwa si Engineer Norman Polientes. Kamo ini ang Seneco Corporate Planning Manager, Engineer, na ikuano natin i-guest na balak. So, na-explore plus target ini. Pero bilang sabat na nga, kay daydayon pauna diri ang matabo kag ang mga preparasyon kag sabat sa Seneco angot iya sa sining ginatuban karon nga isyu sa posible kawadon sa supply sa kuryente pagkatapos sang May of 2022. Now, sunod diri sa kay Engineer Poliente, support man sa kay Engineer Tanyungon nga mo nagaserbi nga OIC Manager kag sa ko President Titiak nga man nag-attend kay ina gin plastar ni Action Rex nga kuning kaso ginmana kay subong may mga pending issue na ginaulat atin lagay diri ang makaresolver sining tanan namo ang ERC nga didto pending pa ang pila ka mga ginpadala nila nga concern especially sa sining gusto balay ipatuman sa KEPCO Salcon kag ginasukot yan sa taga Seneco man technical ini katama Action Rex mo nga dapat maintindihan man sa consumers. Pero unahon ko lang ganay ang parte sa issue sa kuryente or supply sa kuryente after May of 2022. Now, take note lang kontrata sa Seneco sa KEPCO Salcon balidwa ini may ara sa 20 megawatts kag 24 megawatts nga sa bulan sa Mayo man ini tanan ma-expire ang kontrata pero nagugat ini tanan nga isyu
dira sa 20 megawatt na supply nga ginakuha naton sa Kepco Salcon. Now, ikatuan ko nagkaroon kung ano ang sitwasyon kag ang main issue diri ko nga ang nagkakadto sa punto na may ginasukot iyan na pila ka milyon dako ini Arsomex actually ang gusto pabayaran sa Kepco Salcon pero kadto kaya ginaanay sa problema sa supply after May. Now, sunod diri sa kay Engineer Pulientes, silang actually nakita na sa Sineco sa mga sitwasyon kag may ara na sila sa pagpasiguro upod na diri ang mga Sineco officials na after May of 2022 kung hindi pa masettle sa ERC kag kung hindi na mag-supply ang Kepco Salcon ang matabo action next sila isang taga Sineco ma-providean man sila gihapon sa supply nga iya sa Kepco Salcon pero galing ang problema medyo mahal na ni kag mataas bangod nga mag-aagi na ini sa bahin sang Huisen. Dito na magdabakalan sa Sineco in kaso gid man na hindi ma-patch up o ma-settle ini nga sa isang concern. Tisiring rin ni Pulientes, volatile katama ang daragan sa presyo kay Tikon Huisen na may mga factors na ginagalan tao. Gakuning kaso may aras ang increases sa demand and supply na principle, ti laban-laban mamahal ang kuryente after May, amo na matabo ang Sonex. Pero as to sa issue, nga maligong dalom ang Sineco, siling diri ni Pulientes and the rest sa mga officials sa Sineco, wala ina problema kay may hara na langadaan ang DERC pagi diri sa Huisen sigurado na masuplayan gihapon ang taga Sineco. Pabati ko lang una ini para at least maintindihan sa tao kay ang main issue actually gidala kag in-raise di San Winnie Sanso nagligad amo ini ang posible pagkadula sa supply kung kawadon sa supply sa Sineco gikan sa Kepco Salcon. By the way, may press conference man sining hapon no, 2 p.m. lang grupo ni Mr. Winnie Sancho regarding man sina? Correct, pero antes sila Arsomex si San Winnie, nagkaroon ni action by last day. Naplastaran na di, pero daw sulit, nagkaroon kag may additional, base kung may ara man sila inputs na kuha sa virtual conference sining hapon la o sining aga, na base add-on dira sa iya press conference sining hapon. Aring palayag kag explanation ni Engineer Norman Pulientes sa Sineco. If ever nga si Kepco can no longer wait for ERC approval, so in the meantime i-edge niya contract sa amon. So what will happen is gapin sa nga base ma-brown out ang Sineco, ma-black out kaya because why na kami sa power contract kay Kepco. So what will happen, sir, is ang capacity na ni Kepco will be forwarded na sa WESM. So ang technically Sineco can still avail of Kepco, but this time sa WESM na, wherein the price is volatile. It may go higher or it may go lower, depende sa law of supply and demand. Bali, ang capacity ni Kepco, ay tungod nga why na kami power supply contract sa ihatag na sa WESM. So si WESM, masupply man dayon sa Sineco. So technically, ma-avail naman gyapon ang Kepco ang capacity in case nga mag-stop sila. Galing, this time, ang ma-manage, hindi na ang power supply contract, kundi ang WESM na. Muna sa next ang parayag din ni Engineer Pulientes, actually si Action Boy Duran ang inkabahin kay nasa sining virtual conference. May gin-raise gani si Action Boy ang question to kaina na sining Engineer Pulientes very relevant kinini sa sitwasyon. Kaya ang gin-question ni Action Boy, tinanong maginimo dira na matikang mo antes pa man na kung tani mag-expire bala. Kaya actually ining 20 megawatt Action Rex, supposedly tapos na ni expire na ni last year pa iya sa 2021 ang contract kundi may ara extension sa kontrata. So natabo diri ang gusto matabo isang Kepco Salcon nga isukot nila per kilowatt hour amo ini ang 4 pesos or 4 pesos and 40 centavos bravo kundi ko magsala 44. Now nga hiring kaya ginabayaran diri sa Sineco sa idalom niya sa atong una nila nga kontrata upod iya sa ginaprobahan sa ERC mas manubo do 3 pesos lang sa Rex. Now ang luyag diri matabo subong
sangkip ko salkon kay Kumo nga ti nagamit na namo since last year ang sa extended na kontrata. So, tulog nila na minilyon ka pesos ka valor sa balayran kag ginatagan gani actually sang ultimatum dire ang suri ko nga dapat masettle na nila ini. Now, very technical sa siling ko na base by tomorrow i-guess natin si Dino Polientes para madayday ini isa-isa para maplastar bala action next lalong matabo dire kay ang bottom line sinitanan more or less balayran niya sa kuryente sa mga konsumidor. Although karon nga bulan may unos 17 peso kag 17 centavos nga paglubo sa balayran sa mga residential consumers. So, dira lang kita na, at least ang isa karon naging pasiguro sa taga Sineco board, Sineco management, nga may araya sa supply nga magsulod o galing mahalang after May of 2022. Now, may mga question na, may concern na pa-clarify kayo na katapos sa media nga nag-attend kay actually ang Zoom meeting kayo na kuhan gid apektado gid sa internet connection man sa pila ka mga nag-attend dito nga mga officials kay hindi masyado atag, no? Klaro, nagkakautod na ko kay isang internet connection ang maraming reason na daw partially nga nagkakadula ang presentation na kaina-action Rex. Isuan ko lang ang update partiya sa Bacolod City preparation bangod nga nagtaas man sugungan cases sa Bacolod City. Actually, why pa madugangan, tatlo gihapon ang gina-utilize nag-quarantine na isolation facilities ini ginalakipan sa eskwelahan sa Mansilingan, Tangog kag ETCS. Pero siniya hapon suno kay Councilor Rinisito Lovero may ara siya nga meeting sa quarantine center action team na ginalakipan sa taga City Engineers Office nga mo nagpatigayon sa inspection ang bago karon nga tagpamuno sa district office ng DepEd kag ang CDR o pagi kay Dr. Purnan. Istoryahan niya kung ano nasubol ang pagkagano ang pinagkamahimuon to make sure na in kaso kinanglanon na mag-provide sa dugang na pantanan sa mga pasyente, especially ang hindi mag-qualify sa home quarantine, i-discuss na nila siniya hapon agad maplastar sunod sa iya na hindi man mabutang sa alang-alang ang mga preparasyon sa syudad kay may mga eskwelahan kung madumduman niya siningman niya Councilor Lovero na may mga maestra na yung kung head teacher, mga principal nang ginplastar sa tusong syudad ng mga partisyon ginkakas na nila kay pinagnubo naman kag na way na ginagamit ang mga bulutuan. Yari si Councilor Rinisito Lovero. Tatlo lang gihapon ang ALI may medalya kag ng TCS. Ma-meeting ko karon sa akong quarantine team upod man siyang local school board. I-discuss namon karon ang quarantine facilities, kag isolation facilities kung kinahanglan madugang. I will have a meeting about 2 o'clock. I hope this Engineer Loben, ito Dr. Pernan, din ang aton nga superintendent, nga bago ang aton assistant superintendent, kag ang ita technical man si Mr. Ricalde. Action Art, kapag wala na si Mayor Bing parte sa direktiba sa mga fast craft to? Ay, pagyapon. Ay nano, maning sang sano, panikapon, panigina, kung way pagkapagwa sang statement ng alkalde? Actually, subong ginaulat nila ni Sir Frank. Subong-subong na limpakapon ngayon na, hasta subong, nano man ang sitwasyon man? Tinab na lunes, Martis, sa Balutin. Kasi minabutan pati sa Dason Lones, ni? Ayo. Tawagan na siya karon kay basi magtawag mo sa imo mas sila sulay sa Canada. Why ko nga balong pa kay actually mo lagi pamangkot ko tani sa city dato ay subo update. Importante ni kadamo sang gaulat na nag-resume ng biyahe sang fast craft ta? Wala kayo sino man masakay na karon kay kamahal. Ganit man. Hindi sila magsakay kay kung damo ka pinamangkot niyo kay galing di man taksabat kay wala man sang executive order ang alkalde. Sige, pagwa man anytime kahapon, hasta naggabi, hasta subungaga, wala man gyapon. Actually, duwagin kay iyo ni iya ni Mayor Trinia sa Iloilo kag diri. Wala ginaulat subong na dati dapat magdungan, mag-synchronize ang release nila para at least ang pasayro bala hindi mapatayan. Hindi man na pwede, ginapaabot ginasang tanan nga Bacolod nun, ho?
Tani, mabisita ko tanis talaman ko siligot. Imagine na matabok ka lang mo, halimbawa 3,000 ka lang kiti mo, 4,000. Oo, gani. Sus, ma-receipt din mga kwaon, nagsakay ka lang sa Ilocano, kadto ka pa Cebu, kung may biyahe. Na ano man ang kung tapuson ta lang ni January 31, tapuson ta lang ni kapos gilang na hindi kay mag sali pa kita ka sino man ning saligan ta lang alang saligan taning ibang nga tawo ni kundi nga alkalde. Atagan lang ka na poder mo, ba executive order, buwas tayo, no ba? Ang tali pagkawag. Di ka liwa, natunta lang sa Mexa. Konsepto na, kay damo ang talitoon, bisan ako may gamisig sa taga-ililo, di nga, mayroong magtabok ka. Aryo, may ari, di na tong yung mensahe, si Kombla, taga-kwaning, dali lang kay hindi ko na makita ding mensahe sa ako, no? Nag-message siya kung pwede di na to. Nadula na. Bakit taga-Sambog dito? Hindi, Lanao del Sur. Blasa kung Lanao del Norte. Halin siya, na? Di, ang parte sa pamangkot siya pagid ko ng bata makasakay. Depende na sa inyo da executive order sa inyo lugar. Inyo lugar, correct? Oo, depende na kada LGUs mo kung tugtan nga makasakay ang bata. Pero diriya sa Bacolod yan daw ka normal naman lang ka sitwasyon. Galing mo lang na, galing way pas ang iyo nga mon sining nga mga sakayan pandaga to. Way pa, di kalma lang na. Ulatong ka lang niya. Basi kundi subong buwas. Basta ang libla, nga walang tang subong, buwas pagida. Di pagbalik mo, pagbasa mo mangyapon. Way katapusan, hindi ko sa utak ang pili ka. Utang na masalan daw Hindi pwede subong, buwas lang. Tiwa ikaw ang tatalo. Latong ka lang niya. Kung may arangin man, sige pagwa si Mayor Bing yun at Tia. Balitagikan sa Bacolod City Hall, aksyon at tayo hupon, magka-aksyon din ka man sa Pinas. Laputin ka sa hamon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Thank you! Salamat Gidakson Art Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center kay Junji sa Bakan Haro gali, no? Junji, kung nagapamati ka, depende na da sa Lanao ni sa halin mo daw Lanao del Sur, no? Depende da sa Lanao del Sur kung pwede allowed nila nga makasakay ang bata, no? Diri sa amon, Iloilo, Bacolod, amot di na madungka ng Lanao del Sur, kung nalingkas Lanao, kung di na madungka, baya barko ka, kung Manila pa na, or kadamo pa na sang lagyan nga puerto, no? I-check lang siguro kay hindi takay balos ang iban nga mga patakaran sang mga LGUs mo. Per LGUs na ni subong ang gagihos ini. Hindi na ni pang nasyonal nga balita mga kaksyon, no? Amo lang na Sir Junji sa Bakan Haro, no? Kay makasakay kuno barko mapuli tani kami dira sa Bacolod. Amo lang na Sir Junji, check lang ninyo sa concern LGUs ninyo pag ang sakyanan ninyo blang kung di na nga banwa na sa Lanao del Sur, i-check lang ninyo kung ano ang ila sining nga patakaran dira. Kay by LGUs lain-lain man ang patakaran. Ay, puwerte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Galing sa report de aksyon na Marlon Hinovia, aksyon Eric Magbanwa, kagangato sining nga mga out-of-town reporters, may tisiyan ay kulang balang imo sining lawas. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit ito sunod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa Ayos, sige man, namyaw tanay, halin sa kay Madam Marley Gonzaga, salamat gid Marley, Gian Resisio, salamat gid. Mario Lim Himinea, Action Rex, basi meeting pa, basi sa gabi ang meeting, amo nang hambal, hulat-hulat lang. Ay, pwede, sige Salamat gid Sir Mario Lim Himinea. Dino Alik, salamat gid. Lani Hiromiano from Tapas Capiz, Lani, salamat gid, no? Thank you, Gid. And Rochelle Folincio Susana, sa kay John G. Sabakan haron na sa bata na ning query kay na. No? Mr. Rufino Era Gabino, salamat, Gid, sir. Okay, kay Barrio Garay, salamat, Gid, Ray. No? Diding Alohamento, may lang pag-monitor. Alex Fuentes, Ems Romualdo, salamat, Gid, from Fortune Town. Gapamati, Gid, to sila. John Manogilot sang Fortune Town. Thank you, Gid. Martin Palanog sang Purok Bilya Esperanza, Barangay Tangob. Thank you, Gid, Martin Palanog. Thank you, sir. Salamat, Gid, sir. Musta ka na? Okay lang. Thank you, Gid. Taga Purok Bilya Esperanza da, Barangay Tangob, no? Alin sa kay Sir Martin. Tidito Quero Senior, thank you, Gid. And sa kay Noel Amar, Jocelyn Libon Dispoho, sa kay Jinky Dialagdon, salamat, Gid, Jinky. Bibing Francisco, galantaw siya. Ay, perti si Bibing Francisco. Salamat, Gid, Bing, sa Villa Estefania. Thank you, Gid. Elvera Hilugo from Charito Heights, Barangay Granada. At iya Kimiriman kay Ros Flaque, Kagawad Imbongjo Campo, kay Love Castellanes, salamat, Gid, Love. And sa kay Mary Joy Puentevilla, kay Kumaria Kuno Vanessa Mayo, kag Kumari niya Jinky Dialagdon. Halin sa kay Mary Joy Puentevilla, and Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Kumaria Indring Boro sa may East Tree, kag Kumari niya Sally Hinulan Peronelia sa Barangay Bata. Ayos, thank you, Gid, dalin sa kay Madam Virgie San Antonio Olpenda. Ayos, Fernandez L. Eric, may lang pagpamati, Fernandez L. Eric, kag kay Noel Ardinio Vargas. Noel Ardinio Vargas from La Carlota, salamat, Gid. Thank you, Gid. Ayos.
Ang iban pagid siniya sa kay Elmer Itones Regalado from Litex Market, Fairview, Quezon City. Elmer Itones Regalado. Thank you, Gid. Salamat, Gid Shares. No? Ayo, sige, daligid lang mga kaksyon. Standby, matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. CCAF
Juan, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad kadtuan tanang balita gikan sa Kapitolyo si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa Municipal Health Office at kagang verting clinic sa Banwasang DSB sa Don Salvador Benedicto temporaryo nga ginpasiradan umpisa subong adlaw kag mga empleyado sang gobyerno ho sa siyudad sang Bago ginmanduan nga mag-work from home sumugod man subong adlaw. Yaring countdown sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. So, Lorex, unahon ta ang sa sunod sang Bago, epektibo sa mga adlaw, Enero 20, tubtob sa Domingo, Enero 23, ipatuman no, ang work from home arrangement sa tanan-tanan nga mga empleyado sang lokal nga gobyerno sa sunod sang Bago, bangod kalabanan sang agon kadamo sa ila, ang nagabatsyag sang hilanat, nagabatsyag sang hindi maayo, ti siguro wala ini sa ginatuwag nilang flu season. Pero bilang precautionary measures, si Bago City Mayor Nicolas Yulo, por Enero 19, nagpagwa sang executive order, agod nga opisyal nga ibando ining work from home arrangement. Pero ginklaro sang alkalde nga may ara sang hindi pwede untaton nga aktibidad. Una, ang mga frontliners nga tatap sa bilang sa mga pasyente sa bahin sa hospital kag nagatatap sa mga nagabatyag sintomas ng COVID-19 dapat napadayon nila sa nga trabaho. Ikadua, ang business one-stop shop masigig-sige man ang vaccination activities, ang pag-deliver sa mga essential goods, kag ang paghatag sang financial assistance sa mga biktima sang Bagyo Odette. Ang sabahin naman sang Bago Hospital, tiginulayhon ta para bangkot kay Mayor Yolo, hindi so far problemado, no? Wala gid man tanto sang unlike sa Silay Hospital nga damo ka mga healthcare workers no ang gin-quarantine pagod nagkalalatnan sa COVID-19. Ang sunod sa Bagoy may aragid man hampal na sa alkalde Porte Jutay kag Siado kam minimal. Yari si Mayor Nicolas Yulo. Kagapon alone 71 cases na kami. Importante ang gina-report sa mga department heads namon nga damo empleyado ang naga-complain of symptoms of cold and flu-like symptoms. Amo na nga ginpakamayo naton nga lang sila na ma-work from home, stay within their bubble para nga mag-spread pagid no ang virus. Precautionary measures sa executive order tagid ngalan tagid specific no ang mga frontliners no kag ang importante nga mga ginahiwat subong ang one-stop shop, ang vaccination kag ang distribution sang ayuda sa Typhoon Odette. Kay ang kalabanan nga symptoms o nagpositive are mild symptoms lang no kati kung very mild git we allow ng home quarantine, ang iban na raman sa quarantine facility. Ang datos sa Bago City Health Office nagapakita nga kahapon nga pizza Enero 10. Kung sa Enero 18 nga pizza, may dugang nga 14 ka mga active cases. Pero kung idugang ta ang ginsiling bago lamang ni Mayor Yulong kahapon January 19, 71. So aktibo nga kaso matupa siya sa 170. Dara naman sa may siyudad sa Bago.
Luang ta naman sa Don Salvador Benedicto, may ara sa ginpagwa nga memorandum. Ang ila sa nga municipal health officer nga si Dr. Jabel Hawayon, no? Memorandum ini nga nagpahibalo nga ang ila sa nga municipal health office kag birthing clinic ang temporaryo anay nga mag-stop sa operation, magasira anay temporaryo 5 ka adlaw ini umpisa subong nga January 20 tub January 24 pabalik ang regular operation sa Enero 25. Di man nasaad sa memorandum nga ang referral sa maternal, medical, surgical cases temporaryo man nga i-facilitate anay ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kag dapat magsunod lang sa mga guidelines kag proseso, procedures sang One Hospital Command System sang gobyerno provincial sang Negros Occidental. Pasira temporaryo ang MHO bagod damo sa mga staff nila ang gina-quarantine subong. So may kakaulang sa ginatawag nga manpower. Subong man nga balita dara sa Don Salvador Benedicto kay subong nga adlaw January 20 may nagadugang nga napatay sa COVID-19. COVID-19 death number 7 ini siya kag number 143 COVID case ini siya. 73 anyos ng edad siri, babaye, wala mabakunahan, unvaccinated, with comorbidities. Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto, January 16, gin-admit sa San Carlos City Hospital, tangod sa kabudlayan sa paginhawa. January 17, nagwa ang resulta, positive sa RT-PCR test result, positive sa COVID-19. Kag subong adlaw, January 20, nagtaliwan, ining 73 anyos nga tigulang. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Hedovaya. Mga ka-aksyon sa Lingaban sa Pinas, Labuton ka sa Amon Balita kang Servisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Kadtuan tanang balita gikan sa Bacolod City Police Office. We have aksyon na Eric Magbanwa. 1.2 million pesos nga balor sang Cebu na konfiska sang BCPO sa siyam ka adlaw nga police operation sa Dakbanwa sang Bacolod. Garing kaundan sang report ni aksyon na Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Action Rex, ubos na, no? Ubos na ang? Ubos na. Ayo di purma. Sige lang bala. Sabi mo sa COVID, sabi mo sa COVID-19, di ko na sila halong na, maubos mo na sila na. Alaban eh. O maubos sa tananda igo. Ka-COVID-19, grabe subong. Oo. Do ka masib subong sang latanay subong, no? Oo. Even at ang kaso subong, grabe man. Ati, subong at simpo ya, hindi ka malatnan sang COVID, matrangkaso ka mo. Tungod sang katugnaw sang kagabihon, kaagahon, bisan lasutso na, tugnaw pagyapon. Gani man, ti subong gani, ano oras, launa sa doon. Kapit pang white ka kwarta, tugnaw gyapon. Ayo di purma. Siya gwapo na palang yami ka. Palang yami ka bugnaw, no? Ang bulsa mo, ginsuhot ka tugnaw. Laban eh. Di malawig-lawig pa ni nga ito nga sakripisyo, sige lang. Ang ato sakripisyo, malawig-lawig pa ni. Matapos ang bulan sang Enero. Base sa bulan sa Enero, manubo-nubo ang COVID-19. Sabi ko manubo-nubo ang tsansa na. Ayo di purma. Hindi, manubo-nubo yung COVID-19 hopefully by next month. Kabay pa. Pero pagkasaka naman yung aton nga kayuhan, no? Kayuhan. Ayo di purma.
Hindi mo. Pasaliga lang itong galingon mo. Balansina mong balansina. Action Rex, no? So, kabay pa, by end of January, by February, makagulugin hawa na ta. Na mapanubuan naton ang cases sa COVID-19. Kada mo man ang forecast sang Okta Research mo. Mo na. Base ko no sa peak sang January, manubo-nubo na by end of January. Thank you gid sa report of the research. Ayo di purma. Kaya nalula sa Enero, maganubo magit ang cases sa COVID-19. Kapay pa ka mangin matuod ang forecast sang sang Okta Research, no? Busy subong ang gobyerno tapang bakuna. Ati double time nila subong. Kung ano house to house naman campaign naman sila mo. Mag-inject naman sila Action Rex, no? Pag kita wala naman problema. Kasi naka-booster naman kita ya. Halos mga taga-Action Radio, booster na. Na-boosterize na. Pero ang bulsa, hubasize na. Ang bulsa rescission. Ang bulsa, hubasize na. Ayo di purma. Hubas na, no? Hubasize. Ay, sige lang. Amo gina. Si JM, ambot ko nakakadton to sa Inday Marnie, ha? Mano sao? Tigagapo man sa boosterize. Ayo di purma. Si GM yung dasig para alas 4 niya. Ay, gala eh. Nabayad na ito. Booking mo. Amo ko na ginahingagaw yung kapong ito yawat pa man. Para sa Iban Blas, kita mo si Alvin gani naging agaw man. Naging agaw sa? Sa booster Ayo di purma. Nanong ko ayan subong? Bisa lain na matsakya, niya pa booster tayo, yawat. Tanawa ko kasi buro sa. Amo gina. Do manok na aratay, no? Wala siya mo blaga sobra mo paningyawat. Maigo ka man, no? Si Arlo gani. Subong nag-relax sanay. Subong adlaw. Linga hindi gid kaya ko, no? Nag-ayos sa imo? Oo. Ano to yaw? Spicer ko Moderna? Moderna ati, grabing igo sa Moderna nga daan. Ang lain sa to, kung wala pag-idunod ang bulsa mo, grabing igo sila. Ayo di purma. Dala naman ang tanan na. Trangkaso, kag wala unod bulsa mo, tinangagada madaman kasi ito. Si Danilo Suilo, may lang pag pumati, Si Veronica Santillan Manukan, si... hindi ko nagkinsindi, si Naino LNG, hindi ko nagkinsindi, ginpangkuan niya. Si Rona Rida Traba, may lang pag-monitor da. Kay Tada, Tatay, Tidi. Chansata ng tani, isa naman ang tani mo. Ang chansata. Nga? Ang ato chansata ni, isa naman ang tani ni. Isa ka to block? Hindi isa na tani katao, may chansata ni. Nga? Si kagawad ko ni, Jopret. Ayo di purma. Ang buta ka gusto sila subungado. Basi dako gitugurong damage nila bla. Kasi na pag booster shots mo sila ano nga maigo sa Moderna ka balang ka. Ayo. Kinano na Ang ano? Ang ari tayo na namin 1.2 million Pati ko mag-convert sa cash niyo kay no maduwa-duwa. Oo, ang recovery na sa Shabu, 146 grams mo. Di may market value ni nga mga 1.2 million pesos. Sa siyam initanan ka police operation at include ang bypass operation sang nagkalain-lain diri nga unit sa syudad sang Bacolod Action Rex. Di resulta sini mga almost 11 ka persona ang ila sini nga na-aresto kag ang pinakaulihin nila diri nga na-aresto kagabi sa bypass operation sa police station number 5 amo ini si Antonetta de Kenya alias Sugar nga taga Barangay 22 ka nakuhaan sa 10 gramos nga Cebu nga may market value nga 68,000 pesos. Disili ni pulis ka Captain John Christopher Masangkay, malawig-lawig din man ang surveillance nila ni kay de Kenya sang madakpan ini kag na-include ini siya bali sa siyam kung sa 11 ka persona nga naresto sa siyam ka police operation kabilugan nga ginhimo sa aton sining nga kapulisan. Sila ni Colonel Martir part panigapon sa ila sining nga oplan na Brigada Simana sa ila sa kani kampanya kontra sa droga. Yari si Martir sa interview sa Action Radio.
Damo man nato na kuha dirisbong simana, in fact, grada simana na naman, we will double time na naman sa operation na. Ining inyo sir nga recovery sang Shabu nga ining nga simana damo-damo anong nantaw mo sir ka amat-amat naman sila di pasulod ano man? Maybe siguro hindi naman ma-discount ang possibility, basit na kasulod dit man. Pero dire consistent man ta, sige man na yato ng operations. Bakulod sir ato sir ya dinahalin sir. May Manila man, Cebu, dire man lang libot-libot mo lang na siya. Layo man tayo sa exit mo, like sa Buanga nga ako tayo sa backdoor, layo man tayo. May land ba ni ang diri sa Bacolod na to? Ano? Mostly by land, guro, kay budlay man by air ka, kay may mga machine niya sa airport, niya makadetect sina, siguro by land, by sea, muna siguro ang travel. Ang imo sir assessment, supply kag demand sa Shabu, sini nga tuig January, anong nantaw mo sir? Kung ako naman, nabuk na kidman siguro actionary, at yung tayo na kidman lang, saan mga drug personalities daw, hindi na kidman pareha sa una. So, butsin mo sir daw na matamat na nagiman sila neutralized diri? Yes, oo, sa administration daw, nagkanay-kanay sila. Pero ang atong kapulisan sir Yaway, galigwas ang ila sini nga operation. Yes, actionary, trabaho gina sa atong police every week, every day, may operations gina sila, kung makakuha. Expect pagid nila sir nga basi may ara pagid sunod nga dako pagid. Yes, continuous na actionary ang atong police gina-remind ko gina-term to exert the necessary effort para lang madakop na sila, para hindi mag-proliferate ang illegal drug sa atong syudad. Aksyon si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radyo. Monitor gali sa Sino? si Kagawad Jofred eh. Rasan? Wag ba ito nabuhi man ang amon nga pag-asa ni Action Rex ba kay isa na sa supporter mo sang BBB program, no? Salamat kay Diwan sa imo nga pag-text nila. Ari nag-text na sa? Kag pagpabatsyag, no? Ga-monitor sila kuno Ate, very good. Kiti, kamusta ang kuan? Istens ang Bagyo Odette, ha? Dako-dako kuro, ha? Way ko ka bangkot. Oo, dako-dako kuro yung istend na mo sa Bagyo Odette, ha? Importante nga, buhi lang, ha? Gani, ha? Kag hindi na tapatapikan COVID, aransada na. Si Kagawad, Jopret pa ya. Wad! Oh, tirahan na, Wad. Ayo di purma. Para wala na problema, no? Sige na. Report kika sa Bacolod PNP. Ako naman si Action Eric Magbaro nagasiling. Mga kaaksyon sa liga mga bahin sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, Life Extension na Vitamin D3 na. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa Una sa tamang serbisyo. Mapuanta na yung balita ni Aksyon na Roger Gotib sa sunod naman sang Cadiz, isa ka personaho voluntaryo nga nagsungka sang armas lutang sa kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon no Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, isa naman ka armas lutang ang i-surrender sa isa ka persona pasado las 2:30 o las 2:30 takna sang hapon kahapon sa bahin ni sang Gosilo Boulevard, Barangay San Juan, Ciudad San Cadiz. Ini ang gilayon nga ginresponderan nanday Police Staff Sergeant John Ramata sang operation branch sa Cadiz City PNP. Kag nakuha ang ini nga voluntary surrender sang isa ka persona ginkilala kay Rina Navales, 45 anyos ng edad. Isa ini ka babae nga nag-turnover sa isa ka improvised shotgun nga wala man sang bala. Pero sa report, ini ang nag-turnover taga Don Salvador 2, Barangay Tinapaan, nga kabahin sang programa sa kapulisan sa gihapon ang tukhang kontra ginadilian nga pusil. Ang amo nga armas sa karon ay nagdugang naman
sa mga na-recover na kag pag-surrender man sa sining programa sa PNP kag subject nga turnover ini sa Firearm and Explosive Division sa NOCPO. Nagpasalamat naman si Police Lieutenant Colonel Hildian Dispi sa parahin nga pag-kooperar sa mga pumuluyo sa ila sini kampanya sa mga lost firearms. Report gikan sa siyudad sang Cadiz aton sini mga kaaksyon sa diin ka man Pinas. Lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Edi sa aksyon Roder Guten report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon na Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz sa iluhantang balita gikan sa unang distrito sang probinsya pagkilala sang DILG sa Bureau of Fire Protection San Carlos City nagapakitang ini silang naka-comply nakapatigayon sa safety protocol sa paghimo sang ilang trabaho. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Action Rex, again kilala sa Department of Interior and Local Government Unit sa San Carlos, ang Bureau of Fire Protection sa among syudad sa ila sini nga pagbaton sang Safety Cell Certificate bilang pagkilala sa ila sini nanging kontribusyon sa pagpatuman sang Safety Health Protocol sa mga negosyante nga nagatransact sa ila agod sa pagrenew sang ila sini nga mga establishmento komersyal sa syudad. Ginapalayag maana ni Chief Inspector Vinci Jojo Aldiger, City Fire Marshal sa syudad, na hindi lang sa gobyerno ginahatag ang Safety Health Certificate, kundi ginahatag man sa mga pribado nga establishmento bilang pagkilalaman sa ila ng ipil sa pagpatuman sa minimum health protocol nga sa mga tao nga nagabakal sa ila establishmento. Yari ang dugang pagpahayag ni Chief Inspector Jojo Aldiger sa interview sa Action Radio. Bali, ini citizen na po is required niya halos talaga government agencies as well as private sectors na ito ng mga businesses. Kaya mo na siyang COVID-19 health protocols natin sa new normal na natin ginatawag. Okay. So, may harap kita sa mga precautionary measures for the public na at least kita makakomply sa minimum public health standard. Ang tingog ni Chief Inspector Jojo Aldiger. Balita gikan sa siyudad sang San Carlos. Kaaksyon nyo, Nelson Patinio. Mga kaaksyon, din ka man sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patinio gikan sa unang distrito sang probinsya. Makabulig sa constipation. Ang constipation balok. Serbisyo. Kay Stephen Santillan, ga-monitor sa Cainta, Rizal. Pa-shootout lang sa mga abiyanta dira sa Barangay Purisima, Manapla. Kay Stephen Santillan, kay Jenny Solgona, kay Richie Javier Pachico,
may lang nga pagpamati. Rodo Horacio Cuara naman, present naman siya. No? Sige. Ayos, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Stay up
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw maglutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lapat. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad. Salamat gid sa inyo sining pakigupod. Kita-kits kita buwas mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa diligid lamang manugay upod kay aksyon. Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan. Aksyon Rex Kantong. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod, Aksyon